Ari ako subo sa imo atubang. Madama ako sang palamangkutanin sa imo. Nga tubtub sa mo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matalaganan ko sa tion nga ako nagaisahanon. Nga sa tion nga ako nagakatumba. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tion nga ako ginalapag sang akon pariho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Gipabayan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'ing kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhi ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanan nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit ba ang bumabalakid ng mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamagkutanan sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay haniya ini? Sino siya? Ano ang iya mangin kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Sa iya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often...
Kagkaron sa matahom nga kasugpon sa ato nobela sa kahanginan, si Labo, diri sa aton palatuntunan, Umbra. Padre, madali lang. Ginatawag ako ni Manong Ruilio. Malakat naman ako, Delphi. Hindi anay, Padre. Wala pa ka mo makasagalanon ni Manong Ruilio. Wala ta ako. Makauna na kita. Padre Ben, Brad, please. Dali ginang, ha? Sige. Long! Patihan ko katali sa Delphine. Tungod hindi niya batasan nga mabutig. Pero, hindi mahimo nga magbutig ang nabatsyakan ko. Dong mayara nga isa ka kabuhi kay Wilmina. Karon pa lang, ginapabatsyag na niya sa akon nga mabuhi siya. Subong pagilangin ni matapos sa akon. Kung matuod nga wala nagabusong si Wilmina, nga mabatyagan ko na siya. Mabatyagan ko na ang bangin anak nila ni Delphine. Biging tago kapag ako sa comfort room, ha? Ano yun, ha? Newspaper? Kon. Kasal ka lisang anak ni Wilfredo? Ari sa periodiko. Nabe? Mag-attend ka. Ma-attend? Aba, wala akong maimbitar. Ma-attend ako? Basta lang. Ako madulang ila pag-suspense. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Kagkaron, sa kasupon sa aton matahong kag makatalandog kasing-kasing nga palatuntunan, this is My Life. Siya kasaysayan. Maria Mestiza. This is me. This is me. This is my life. And I don't give a damn for lost emotion. Sa pagpangusisa ko, straight ang counselor ngayon eh. Mabuot, kag batik ko maaluan ini. Amo gani nga number 1 siya sa pagka-counselor. Man maayo siya nga counselor, hindi kawatan. Tingala ko man nga siyang iguwas ang vice mayor nga mapadalagan sa ila linyada. Kay man may agi kay magaling counselor Mindes ngayon, eh. Ganugon. Hindi na niya mapadayon na niya maayo nga plano sa mga pumuluyo. Man, kutob na lang subong nga adlaw ang kabuhi ya. Ilisip po na lang ang oras sa diri sa kalibutan. Pwede sa may mo. Walang personalan. Trabaho lang niyang aton. Luhoy siya eh. Matabo ko sa piyak kadalan kaloy, ha? Sa kilid siyang ilakudal. Sa may poste ko maplastar. Manugabot na sa subong, eh. Plasta na to ha. Kay Manila ko sa balibot. Ang karagada mo. Kari na, wala 5. Preparado na ni. Sige, matabo ko sa piyak. Bantay ka di, ha? Pagliko yan to karon sa kurbada sa unan, kitao ng salakyan niya sa imo. Sinyasan mo ko dayon sa piyak kakasada. Ayos ha. Nabuk na.
Kaysa hindi madugay, mabutang sa lagyan sa tirahon ta. Tabok na. Okay. Preparar ka man. Oo, lagad na. Ato na si Doc. Mapreparar man ko ah. Sa hindi madugay, maabot na si Councilor Mendez. Mabantay ko di. Ari na ko sa